30 ka flower pots iga-install matapos nga ginsalakay sa General Luna. Samtang local cherry blossom nagdugang sang katahom sa Diversion Road. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginatatap sang maayo sa mga job hire sang beautification program ang mga bulak nga blue ternate kag sunflower. Ini ang iga-install nila sa Dalan General Luna matapos nga ginsalakay sang damnaglang. 30 ka flower pots ang igapahamtang sa lugar bilang baylo sa mga nagkalaguba. Ini ang masami nga nagaluntad ilabi na kunyara sa impluwensya sa mga kaulubog nga ilimnon ang mga motorista. Intention sina is actually para nga masegregate ang lane no while approaching sa aton nga mga flyovers. But tungod nga may nagakatabo nga mo sina kag usually gabi siya nagakatabo, so we are considering siguro base may kulang no sa ginhimo dira. So subong niya after nga ma-install ini, we are considering nga butangan naton ini sang reflectors no ang pots nga ini. Bangod sang mainit nga tiyempo, nagakalaya ang mga pananom gani nabudlayan ang City Agriculture's Office nga mintinahon ang mga bulak. Gani may alternatibo na sila nga pamaagi. Samtang nagadugang naman sa katahom sang Dalan Diversion ang ala cherry blossom sang pungsod Japan. Ini ang rosy trumpet trees nga national trees sang El Salvador. Ang ina nga bulak actually according sa readings naton exotic di siya no kay ginasiling nga daw national flower pagani kuno sang El Salvador no. Plano man sang City Agriculturist nga magtanom sa Dalan General Luna kag Ledesma agud magdugang atraksyon sa publiko. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.